Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Higit lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon, Eric Magbanua. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon, Eric Magbanua. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanua of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon, Eric Magbanua. my God, I hate trucks. Sa liwat mayong gabi, karon kadlaw, Biyernes, Petsa 3. Biyernes na mga edisyon sa inyo sini nga palatuntunan sa kinaandan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team ato sa mga correspondent sa pagdulong naman sa mga balita. Police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry sa aton nga mga kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sini mata kadurungan oras sa kagabiyon ang aton sini nga Patrol 2. Padayon pa nga nagalibot sa syudad sa Bacolod aton liwat kabantayan kag himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon Friday night. White naman ginapangayo anano pa nga mga eventualities from where the action is. Aksyon John Diaz magaresponder back to back sa aton nga piloto Aksyon Nino Bugina. Updates sa COVID-19, pagbantay man sa mga balita national, international, breaking news, flash report, builog nato na puwersa aksyonan dipensor. Opdama kita sa atong cinema technical partner diri sa studio ay master control sa technical side. Ang puwersa ni broadcast engineer Nalmar Badera. Back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Balagay Talok, Syudad Sang Pago. Builog nato na puwersa ni broadcast engineer Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa kinaanda ng inyo sinagad ang Anchorman sa siring nga palatuntunan. Action Night Patrol Program. Ako naman sa Aksyon Eric Magbanua. Off din ninyo ako sa Nabilin 29 minutos nga pagpagalagat inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon!
Tarbana sa report sa ato sa Patrol 2 Crossword Patrol. Observation report ni Aksyon na John Diaz. Sa Friday night nato sa pagpangalagad. By the way, ang update sa Barangay Panokoy sa kapadayon nga PSA National ID Registration. December 1, 2021, ang Florence Bill, Maninihon, kag Santa Antonia, nakaristo sa 313. Pag December 2 to December 3, purok Pasiledyahon, may gugmaon, kag Punta Balas. Talan sa Barangay Panokoy nakarehistro sa 597. Halin ining information kay Kagawad Glenn Burgos. Nami kay aton nga mga pumuluyo dira sa Barangay Panokoy. May mga schedule man nga PSA National ID Registration. Congratulations ha, paristroy ka mo kung mo ang National ID. Kay kinanglanon ninyo ina mga pahanukoy no. Kapasalamat kin si Barangay Kapitan na Yolanda Bibing Noble sa operasyon nga ginapakita sa aton nga mga pumuluyo sa nagkalain-lain nga purok every time na may ara kita nga PSA National ID Registration. Ayos! Check na ito sa Patrol 2 Crossword Patrol. Baloon ta ang sitwasyon sa Metro Bacolod kung mga tikon Friday night. Isa lang kita ka oras. Bitin kita sa aton siling oras. Standby sa report ni Aksyon na Roger Gote ba? Standby man sa report ni Aksyon na Nelson Pateño. Mga natipon nila siling ang mga police report. Paribaloon tanaya. Ang sitwasyon sa Metro Bacolod sa panayong nga Randadi kag Walda-Walda. Pagpanilag ni Aksyon na John Diaz sa paglibot-libot sa pilakabahin sa aton siling ang Metro Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, aras 10:24 na sa aton sinipapalaga diri sa Action Night Patrol program. Sa Friday night nato sinipapalaga ginactivate ang aton sininga linya sa kay Aksyon John Diaz sa sitwasyon sang Bacolod sa sinigig kagabi sa Friday night nato sininga pagpangalagad. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon John sa report, please come in. Magandang gabi, Aksyon Eric. Magandang gabi sa tatanan nga mga ka-aksyon. Ada mo damo galagaw diri sa may tubang stone hill. Laki mi sa Jersey. Ari kami sa mga gabi o Randa Davis. Laki kami ka gindaan na nila sa mga aksyon magbo naman mga disenyo sa kitang dugang sila nga si Managali. Okay. O kataho, may Ferris wheel na sila ginbutang pero hindi niya pwede sakyan. Basi ba naman sila nga pwede na nakasakay. Total kityung tiyog mo ng Ferris wheel. Oy, bawal ha. Basi kabit-kabitan na sa nagalagaw. Kung sa pantang wala na kalagaw, ay hindi niya pagkabit-kabitan. Ay basi gari ko na magkarakakas, liyawang di ka mo bayad. Mga ka-aksyon, good evening. Mayo kay doon nakabawi-bawi guro makalan damo subong nagalagaw ano nga adlaw akiti naligad na nagabot ang sweldo mong Lunes kay subong nga Biyernes may bilin pa na sila nga mga pitaka sila nga mga wallet na makaita nila may mga unod pa na iban kita diri namon kay ngagaw palagaw amo ni oras kani actually may nasugatan pa kami kaginagaadto sa mga ilimnan mga kalanan nagalibot pagidya top sini nga mo sini nga mga tinion aksyon Erika siguro ipangti ani nga gawa base pa lang ko kay nga gaw sila last street kundi kwao na lang take time na lang nila kada makalibot-libot sila di ba iba na mo pag amar nila mong makalibot pulo paunay, relax ginagmay, kaya kabalo ka kung weekend o karasig lang raan, kibot ka Lunes na naman No, pero sa mga Biyernes pa lang. Enjoy na kung kano nang iarap kita sa mga Biyernes, kaya titamo nga mga kalanan ang bukas sa gyapon Aksyon, Eric, no? Balikan ko lang, ang derivalat sa may Stonehill diri ang Yoyo Land ining Christmas Village Aksyon Eric. Ang sini ang entrance ari sa may 19th Street, no? Diri sa 19th Street ha, dribla lapit sa may PhilHealth. Iban ba sila dribla maglabay sa 18th Street, hindi ka mo da kalusot, hindi ka mo da ka entrance exit na tanan.
gibutangan na sa buong dira nila ang entrance and exit kay kinanglano na aksyon kay para lang ma-maintain nga may ara sa ginatawag nga sistema no kay abado na makita even kini sa mga mall one entrance one exit na kung kaisa or ay lain kung kaisa depende na ditra ko ginobra nila para may ara gitong sistema ang entrance dito sa lapit sa may PhilHealth ng Pedra, Rangaraya sa may 19th Street. Ang exit mo direct sa 18th Street, na kay para iban magsunod. And kay wala masado may nagabantay ng mga task force disiplina. Kay mga pulis hindi man nakabantay dira kay hindi man pwede nga ibantayan lagi na nila all day round o kung magabi sa salvasyon kanil gabi na binaribot sa bakapto pero dapat pinaksyonerek nga mismo ang nagalagaw dara sila na lang mga aware sa inakagalingon nga ay tinapikanay na takitadariyaw basi karon lang maghirap na kita din isang COVID-19 disgrasya pa rin karon ang face mask isuksok gid pwede na kung kayo sa gambal sila kakson talaga magpuluto picture to dapat nga gaw balik mo gid na ilabi na ko nara sa mga public place kay tikabudlay isang sitwasyon no ang nilapnay isang COVID-19 amo na ginakabalatan sang kalabanan aksyon na Eric no anyways mayong gabi nang galit kay Ma'am na gusaw ko bala. Kay na nag-meeting do sila na sa may Sugarland. Mogin sukmatan niya gid ko. Ang bala niya ko na manager sa radio station bala nagapamatik bala sa inyo kung gabi naksyonerek. Gakalipat gid magtamyaw sa maestra mo sa una. Bala na ano man mga estudyante kung ginakalipatan ako nila man. Di man gabi dara sa bag-o nga chairman sang KBP Negros Occidental kay Ma'am na gusaw ko mailang nga pagpamati aksyonerek mo. Kablo ka bala sa mong nang mamati na nagito na radyo kang sa radyo kiti amon hindi man kami na news and public affairs sili Diyos man kami kay yagin man niya kasimbahan aksyonerek. Kaya muna po mga balita kung gabi ko may baluan na ako na nagkatabo sitwasyon sa Bacolod kung nagapamati isa sa aksonite patulog kong gabi. Kaya may gabi dala kay Ma'am Chona mailang dala nga pagpamati sa ton nga chairman nga bago aksyonerek. Bago nga presidente ng KBP na Occidental Chapter. Yes, sana bago nga chairman aksyonerek. Kay siya naman ang mupongko naman pati panibago naman nga mga liderato aksyonerek. Kay Kambal ni Bosing at agta naman sa iba. Give chance to others aksyonerek no. Basi iba naman yung journey, iba nang pangitao naman nila. No? Anyways, mga ka-aksyon, sige itong lambihong sa Bacolod, mas damo galing ang tao sa NGC. No, kung nagkaparamo dito sa Misonin, NGC, mas lapad, mas ligwa, open space siya, open area, makaklo ka dito priska ng hangin, basta hindi ka lang magtubang sa gapos nga kay Basil, lain nga ginawang maklo mo, no? Pero timayo, kaya ka nagalibot-ibot, ikaw dra sa may MDC, kaya di maka-exercise ka, lapad-lapad ng likod dito, even dra sa fountain area, total, ginapasugtan na gidman ng nila, importante, dra hindi ka lang magsagbot, bla? Ang sagbot, ipang, no? Pang kakwaon, gid, kay parang hindi magdilapta, dra mismo sa area, sang Bacolod City Government Center. Buligan ato na kay para man sa atong tanan. And ang iban nga wala pa nakalagaw sa may bazaar diri sa tubang sang katedral, gina-promote naton ang katedral ang baligyan diri kay so para support local aksyonerek. Kabalo ka nag-extend sila subong pati diri sa tubang sang Bakapuan. May mga school na to kay nga naga-plastar naman. Diba? Ti dugwan ito sakop na ning Gatoslao, Rizal, Kat Sandalan, San Juan. Mayo na kung may pati sa San Juan, kaya para doon lapit na magtiyog, malibot ito ang area sa nga plaza publika. Nga may nagapulo baligya. Bayo, kung mga palapton, grabe, mga gamit sa puloyan, even tela, kortina, tamo gito may mabakal, diri sa may area sa nga plaza publika. Gatoslao, Rizal, San Juan, pili nilang da. Kung may budget ka na, ibanda rin kabato na sang 13th month nila. May harap man ibanda kabato ng 14th month o kung sang ila doon ang bonus. Oy, kasi palang karandabi ka mo din sa tubang sa katedral. Pwede ka mo ito kalibot-libot, makapamalaklon, kay damo ka mo dito may makuha aksyon, Eric. Anyways, mga ka-aksyon, naman ang pinaka-uli nga sitwasyon sa palibot ng syudad. Aton kalangitan, dos uli nga gabi, may harap pagtulot-taliti, pero makita na ton do katinaw man na. May pila pa kami tuon,
ulan galing do hindi ginaton masiplatan sa mga gabi kundi sa kapanago. Pero pwede nga namangin manami lang atong yung panahon kag malikawan ang pag-ulan o kundi mag-ulan sa mga gabi mga ka-aksyon. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz nga nagasiling sa tutanan nga mga ka-aksyon sa din karaniwain sa Pinas labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos, salamat kita Aksyon na John Diaz sa report gikan sa ato sa patrol at sitwasyon sa Metro Bacolod. Balikan na karon sa Aksyon John Diaz sa finale sang iya sini balik kapag pangalagad. May gabi dira kay Ebony Butcher sang Germany. Kinatamiyo ilang yung pamilya diri sa Morsha. Maman si Toto JB Ledesma. JB Ledesma nagapaurok-urok man. Pamati diri sa inyo palatuntunan. Ayos. Oy, 22 days na lang ha. Ang nabilin Pasko na. Pag 29 dias pa nabilin. Goodbye sa 2021. Welcome sa 2022. Ayos! Arat sa dahon na mga report na gikan sa atong siring nga mga correspondent. Start by sa report ni Aksyon Nelson Pateño, si Aksyon Arlo Ticardo lang alangid. Ang iya siring nga pagpangalagad kay may importante lang siya nga gina-asikaso. Pero nahon lang report ni Aksyon Roger Gutib gikan dito sa Northern Negros. Natipo niya sining mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa police blotter entry kang aton sining nga mga kapolisan. Si Martin Aliling, rin monitor man sa ato, no? Sila ni Teresa Hofelanya. Kaya Vicente Maglaki Jr. da, no? Para sa may City Height. Gina-greet niya lang happy birthday today si Inday Donna Nolido, asawa ni Toto Chow. Lumangkas. Okay. Sa kay Toto Manilokyas da. May gabi na kay Toto Manilokyas. Kag kay Emma Alcuela Kelmstorm sa Sweden. Norway, Sweden. Ay, birthday. Toto Ryan Borjada ka monitor man sa ato, no? Si Star Mayo, kami ay ng pamilya Alvarez de Estangoba. Sa kay Ojor, ay kay Kuya Romrom Rohoda, mayong kabigid, ha? Happy birthday kay 139, Janelle Pauline Tensay. Ba, birthday ni 139. Janelle Pauline na Tensay. Alinina kay Kuya Romrom Rojo sang Amity. Kag miyembro sang Bacolod Eagles Club. Ayos! Ari na siya, Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Ari sa Aksyon Roger Gote, line number 2 sa report. Jer, may gabi, please come in. Yes, Aksyon Eric, may gabi sa mga aksyon sa mga balita na ito na Aksyon Eric. Medyo ang aton kining palibot ka na Aksyon Eric. Direct may sila sa kantis maturo sa uhay man. Pero kurte ang pagdagsa sa tao sa kantis City Park kining hapon na. Hasta siyapi kaya naman tayo kabaramatan na rundalong man Aksyon Eric ang Gorpio hasta las 10 na sa mga minor kaya sa las 12 na yan. Alam ko las 10 pa yung mga umpisa. Sa mga minor, kaya doon, pa yung mag-upisa ang Corpio sa mga adult. So, tungkol sa pagbuya o kung pag-promesa sa tunay mayor maling isirante, nga tekon magnubo ang kaso sa COVID-19 buksan ng Cadiz City Park. Kaya mo nang ginatagyaman nga mando, sang nagligat lang sa Nerek Adlaw, sa itong pizza 1. Sige, buksan na lang siya, pero partial pa lang. Subong niya ba? Tungkol kay buksan na kita ng puwerte pagkatawag sa Nerek ang nag-aaral sa naman sa kining lugar kasi katahong ginabi si Musa Magbanua na rin wait nga Cadiz City Park. Nagpakaitay si Musa niya tagdan pagin mga live subong kasi nagadugang pagin ang
sa tahob sa palibot aksyon erek. Sabay sa kato mga police report, may isa ka persona aksyon erek kaya gindakop ang mga tatapo sa kapulisan ni may kagtanan sa isa ka warrant kaya ila sinigagin pati ngayon nga gin-serve. Ini sabay sang barangay Unobunob, Ciudad Sing Escalante, hapon nga lang wala susok warrant tagtakna. Gindakop dire mo si Pakita Calamba E. Ramos, 49 anyos de edad, babayi. Kag may bana, residensya sa Kiturangka sa barangay Unobunob sa among syudad. Pero sa report, ini siya gindakop by virtue of warrant kabarat siya ginisyo sang RTC Branch 57 sa San Carlos City Trial Court nakapit sa Mayo 24 2021. Pero sa report na may reason sini ini siya may criminal case number RTC 21-848-8494 sa violation sa Republic Act 9287 nukon ang pagsugal man ang direct 36,000 pesos diyo ang nabutang at yan sa para sa temporaryo kailwayan Pakita Calamba Ramosa. May napulo sa mga gipandakop ng mga persona bago din sila nagkapatigayo naman sang paghampang sa baraha alas 2:31 kapon na. Tabo malang pag-raid sa isang lugar sa dili kapatigan sang mga pagsugal sa Purok Malinawon, dos barangay Malitawak sa Ciudad Sing Escalante. Ipagdakop aksidere ka mo sa Bambi Fuentes. Itingiwalo 27 anyos ng edad. Babae ni Evangeline Encargues Malinaw 54 anyos ng edad. Babae. Lovely Simungala, Kabiles, 33 anyos ng edad, babae. Dinivi Amion, Ruel, 24 anyos ng edad, may bana, babae. Maricar Bindanilio, Tigiwalo, 24 anyos, again, babae. Elvera Ruel, Villarino, 44 anyos ng edad, residente nito sa Purok Tuong, sa barangay Balikawak sa Escalante. Samtang kapito ginakababu si Erne Bukabal Castilla, 45 anyos ng edad, wala kang asawa, ikawalo. Justin Tonyega Morales, 19 anyos ng edad, soltero. Erlinda Libuon ng ikasyam, 566 anyos, senior citizen na. Tagang katapusan, ginakop si Gilbert Gakas Joven, o Conhoven, 24 anyos ng edad, kagtanan, residente man sa Purok Malinawon sa barangay Malinawak, Ciudad Sing Escalante. Lakpan ni Laksunere ka, nga nagampang sang 41. Kaga, si Pamunan mismo ni Police Captain Ryan Villasario, kag sa ilalang sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Helgen Dispe, na tigay nga manakop na nakuha ang mga ebidensya ng mga 1,500 nga cash nga ginapatian bit money kag mga baraha kag ibang pang illegal gambling paraphernalia ang na-recover sa nainibitan nga lugar. Aksyon Erika. Kamot ka mo naman ulit ng report na salawatan dala na si Miguno na yung maggubat sa iya man ang servisyo nga ginrindet sang kapot kadlaw sa Pagtuglik. Daw kulang-kulang sa mobility, gitawagan ta siya at yara malahaw. Mayang gabi gina, kaga kabugman siya kay anong dolbo maligos nga nagabumati, magkaroon nga gabi ang sunerek dira sa may barangay Villa Monte. Report, ikan sa norte naman sa probinsya sa Negros Occidental, una sa balita, una sa aksyon. By the way, sa atong mga ka-aksyon, dumalipat na ko. Kadiin ka magkapinas, lambuton ka sa amon pag balita kan serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Ang inyo kaaksyon gikan sa norte man sa probinsya sa Negros Occidental. Aksyon Roger Gutib. Naga-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kinaksyon Roger Gutib, live report gikan sa area sang Cadiz sa Escalante Siagay.
Sa iloto sa balita gikan sa Toboso, Calatrava kag San Carlos City. Mayong gabi dira sa kay Ronnie Gordon, kay Ryan Burhag, ginatamyo ilang classmate sa elementary, Vice Mayor Nimias de la Cruz Jr., sang Don Salvador Benedicto. Donald Cabasagdas, CEO la Carlota, ka-monitor gid sa aton. Araman si Maribec Jones ang Country Homes, kag si Eliezer Likayan. Malos ka report ni Aksyon Nelson Pateño. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon Nelson Pateño sa report. Aksyon Nelson, please come in. Yes, Aksyon Eric, mayong gabi, no? Kag thanks God, it's Friday. Di boss, hindi kita kapakadtos ni sa eskulahan. Pero ti boss, may appointment kay upod ta sa pagbisita sa mga aita, bla buwas tos bukid, oh. Naka-schedule kita, so updan ta dito kag pila ka mga impormasyon makuha naton dito, Aksyon Eric, no? Ato nagaligi na Git Wilson si Arlo ho nag-text kay kaluoy man sa amigo ta. Ano daw Gapalanugnaw kuno saya? Gapalanugnaw, gapalangurog. Pakalur. Basta gintoyawan. Ha? Gintoyawan. Tuyawan. Kung napatay, buhi mo. Kulang-kulang na sa luya. Dumatagan niya sa akon do Texas ni pre. Nung bulong naman sa palangurog. Simple na bulos sa palangurog. Ha? Simple na ng bulos sa palangurog. Ano, init? Hindi Ano man? Hindi ka magkurog eh. Problema. Wow. O sila kay Chimpo ko namin tayo sila Chimpo ko lang dito. Oo. Sige, arahan na. Sige. Kaya na Aksyon Eric na patigayon ang confirmatory drug test sa 19. Actually 20 ni sila actually nga nag-graduate sa ginpatigayon nga damlag pang a community-based drug rehabilitation program diri sa Magbanua sang Calatrava. No, ining 19 kaina ang ila sini nga presensya ang gin akomodar man diri sa Banua sang Calatrava dito sa isa ka beach diri sa Magbanua kag ining 19 gikan ini sila sa 5 katanan ka mga barangay ang hinabungan Minchaka, Minapasok, Minaoto kag Buena Vista. Actually, Aksyon Eric sa tong November 17 nag-graduate ni sila sa napulo ka adlaw nga pagpatigayon sang CBDRP kag didto mismo pagka-graduate nila kandakan sila sang drug test. Karon Aksyon Eric pagwa sang resulta sa tong drug test nila una sa tong November, out of 20 19 ang ang positive, ang negative isa ang positive. Now kay na last phase actually ni sa ila sining nga CBDRP aftercare na ni ang tawag sang aton sini in charge sang CBDRP, meaning last phase kag diri na sila lantawon kag monitoron kung bala ini sila nagpalayo na sa sa illegal nga droga. So karon naghimo sang confirmatory drug test kay na upod sa aton sini nga mga kapulisan sa pagpanguna ni Police Captain Glenn Fortunes kagasubong man ang in charge sang CBDRP si Christopher Lorenzo gimpatigayon dito sa isa ka beach diri sa Magbanua sang Calatrava. Out of 19 Aksyon Eric, duwa ang positive, no? Duwa ang positive sa resulta kay na nga ginapatigayon nga drug test. Ang hindi maintindihan sa aton sini nga mga kapulisan diri kay atong nagpositive sa tong November sa gihapon nagpositive Japon siya sa drugs sa Aksyon na Eric. Ate indikasyon sila gagamit gid eh. Oo, hindi gid malayo nga nagagamit gid siya. So ang ambal diri ni Christopher nga silingyati kung magamo ang resulta nga mayara sa gihapon nagagamit sang droga ti bahala nang aton sini kapulisan
nga kagang pidiya mag one-on-one sa iya ha. Parang kung ano gid man ang iya sini nga plano, kung bala magpadayon siya o kung padakop na sa pulis. Hindi na magdakop, kundi kakaso na lang sa serbisyo. Actually, bata pa na actually sila mga batanon. Tibisan bata, kaya kung may bagay kay bata, para bala nang gagagamit droga, kundi kakaso ng serbisyo. Oo, mugani man. Diba? Kaya iti may probinsya, para dang iban nga way kagamit ya. Oo. Tiyan mo ni, ang follow-up nila, 6 months actually ni nga pagbantay sa ila, to ma-end din next year pa. Parang akong sigurado na gidi, lang taon ni isang aton, sini nga mga grupo sa CBDRP, diri nga in charge. Kung bala sila naglikaw na gid sang ginadili nga droga, kung magpadayon sila, tibala na da si Major Injapi sa pag-ano sila. Paghahimo sa mga nagakaigo nga butang kung ano imo na sila kung magpadayon pa sila Aksyon Eric. So siling ni Chris Lorenzo kay pagkatapos sining 6 months nilang nga aftercare diri na magasulod naman ang ayuda sang gobyerno, hatagan sila sang livelihood program. Parang hindi na gid sila wala na gid sila rason nga magbalik pa sa paggamit sang illegal nga droga. Aksyon Eric. So muna, ang pila naton ka mga balita. By the way, mayo lang nga gabi sa amigo ko, best friend ko, kag as well, classmate ko man, no? Si Vice Mayor Eric matulak dira sa may Ibi Magalunag, panamyaw gid ko, no? Gusto gid sa matamyawa man ko dabi. Classmate, oti na tamyaw ta na kabais. Mayo nga gabi gid sa imo, no? Gikan dire sa may Banwa sang Calatrava, nag-aksyon Nelson Pateño. Mga kaaksyon, diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon, balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Salamat kinaksyon ng Sir Pateño. There you have it. Mga report kikan sa Northern Negros, San Carlos, Escalante, Calatrava area. May gabi nila kay migo ko Paul Alonsagay. Monitor toto Paul Alonsagay. Kabugtaw pa sa ang ginahimo yung monitoring TV pa. Ay, pwerte. Salamat kay toto Paul Alonsagay. Kay Mr. Mrs. sa Kuya Michael Mirandada. May gabi gid sa kabataan da, no? Monitor pa si Kuya Michael Miranda ba. Regards kay ate kay bunso da. Padayon na nila sila nga paurok-urok pamati diri sa inyo para tuntunan. Kay Maninoy Maing, kay Maninay Chari Salvacion da, araman nga paurok-urok ka. Ang mga amiti Avengers, nga monitor man ko no, ang matukurok yun ang ginasoksok ni Kuya LR Contreras ay. Timbro man to siguro sang Avengers. Ano itong iyakin na attire man? Daw all yellow to siya, orange. Alin na kay Kuya Ramram Roho. Si Crips Tonson sa barangay Tago Kabangkalan, pinatamya ilang pamilya Flores, no? Napaurok-urok man. Salamat kita. Pabalik kita. Pagbalik nato dugang kanta ang aksyon mga balita naton. Final report na Aksyon John Diaz. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo naman to. Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kawalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga rasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4/2021 sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Isa
Sa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona, ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Mala Magbanua. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ang Aksyon Radio Bacolod. No? Kag tapos mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, nagkamugin ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtabot dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon lamang masiguro
Gaang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga atong ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ang atong ginagawang responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang atong responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pambuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Nakas respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagidlo, no? Naman ka! Tutugo sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance ng story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kaya na siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi.
sa anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po da, kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na gina pangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginapot ko o pwini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB. Magpamati lang, base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agon makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa Dulagan, mga bidira siya kay Hel Javier sa Port of Salauman. Wow, puwerte ah. Si Victor Tagalog, ginatami ilang Tagalog family sa Barangay Road, Sumag. Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey, may gabigid, no? Kay Rosalina Arellano Espadero, kay Huma Lomina. Palikantang final report sa ato sila Patrol 2 with Aksyon na John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon John, sa balik report, please come back. Na-recover Aksyon Eric ang masobra 80,000 ka pesos ka balor sa illegal nga droga sa ginkasa nga bypass operation sa police station number 7. Kay na dito sa area naman siyang Puro Kabugwason, Barangay Mansilingan, sa Ladsang Bacolod. Ang nadakpan mismo ang subject sa bypass operation, iginkilala kay Dane Clyde Sase, 24 anyos, kay residente man sa mga lugar. Sunod kay Police Captain Elmer Bodilla, ang station commander sa station number 7, nga ining si Sase Aksyon Eric ang dakpan na ito'y 2019, bagod man sa pagbaligya kaya pag-upot sa illegal nga droga, ini na preso sa may BJMP male dormitory sa may Barangay Handumanan, sulad sang Bacolod apang matapos ng ka-apply sa pre-bargaining agreement, kag naka-avail, ini nakagwa sa presuhan, kag sa uli kagin monitor sa aton nga magkapulisan, ginako man sa ring ni Sasi, nga liwat sa nagbaligya sa illegal nga droga, bagod na naging sa iban pa nga palangitan-an, Aksyon Erika. Dugang pa rin ni Bonilla nga na-recover kay na sa bypass operation ining anom tanan ka mga sachet o kalima ka mga sachet sa illegal nga droga nga ginabulabanta nagabugat ng 12 gramos kag may estimated market value nga naglapot naman sa 81,000
pesos aksyon, Eric. Pero sa karon si Sassy sa custodial facility sa station number 7, nagtatanan na pasakan sang kaso nga paglapas sa lahi nga nagadumili sa pagbaligya nga pagupot sang illegal nga droga. Report gikan sa patron ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz nga nagasiling sa tutaran nga mga kaaksyon sa din ka mga bahin sang Pinas. Labuton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat gid Patrol 2, may kabidala kay Eric Fernandez, sa kay Vicente Encarnacion Similiano, dira sa Chick-In Hotel, ga-monitor pa sa ato, no? Maman si Boyko Saddam Hussein, tayo ilang pamilya Boyko dira sa Silita, Barangay Alihis. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sining bahanon, Action Night Patrol Program, Friday night, magatakop, balik kini buwas, Sabado night. Ato sa mga patrol la Unit Reporters in Action nga napalagad karong gabi sa Action Nelson Pateño, Action Roger Guti, Action John Diaz, back to back sa mga piloto, Action Ninyo Bugina, News Center, Action and Defensor, Technical Partner dari Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, Backup Security Card ng Magbanua, back to back Security Card Campaner, with IT expert Sir Elroy Dotilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad Sangbago, Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Peñalan, sa mga Station Manager, Action na Magbanua Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong lagad ang Anchorman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanua, nagasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo, sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Mga kaaksyon sa diin ka mga Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Aksyon Radio. Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio.